Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Iloilo overall champion sa Western Visayas Regional Athletics Association 2024. WVRAA magadeploy sang 241 ka PNP personnel para sa Manggahan Festival. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Overall champion naman ang Iloilo sa bago lamang nagtakop nga Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2024 nga ginhiwad sa Bacolod City and Negros Occidental humalin sang May 2 hasta May 7. Ang Iloilo ang ginbugusan sang City and Province delegates ang nakakuha sang champion sa elementary, secondary, para games and demo sport. Ang Iloilo ang ginabugusan sang 837 delegates kung sa diin 543 ang athletes ang nakakuha sang total of 218 golds, 159 silver, and 111 bronze medals. Ini na ang 2 consecutive years nga na-sweep or nag-champion sa tanan nga level ang Iloilo. Yari ang final and official medal tally sa bago lamang nagtakop nga WVRAA 2024. For elementary level, champion Iloilo, first runner-up, Negros Occidental, and second runner-up Aklan. For secondary level, champion Iloilo, first runner-up, Negros Occidental, and second runner-up Aklan. For demo sport, champion Iloilo, first runner-up naman ang Capiz and second runner-up Aklan. For para games, champion Iloilo, first runner-up, Negros Occidental, and second runner-up Aklan nga may 10 gold, 8 silver, and 9 bronze. Sinukay Schools Division Superintendent Dr. Ernesto Servilon Jr. nga factor sa pag-overall champion sang Iloilo amo ang early nga pag-conduct sa lower level meets like congressional meet and provincial meet kag malawig kag early nga pagsugod sang training nga nagdangas sa 35 days. Factor man ang pagbuligay kag support nga ginhatag sa Iloilo Provincial Government headed by Governor Arthur Defensor Jr., Department of Education o CONDEPED Iloilo Province, kag paghatag sa on-site guidance sang delegation officials, coaches and supporters sa athletes kag most of all prayers. Wala man ginadula ni Sir Vilon nga nagserbi motivation sa tanan nga magtinguha nga makadala sang medals para sa Iloilo, ang early nga paghatag sang allowance for training and WVRAA Meet 2024 proper kag ang nagahulat nga cash incentive salin sa Iloilo Provincial Government. Hoping for a peaceful and enjoyable Manggahan Festival. Yara na karon sa 241 ang total sang PNP personnel nga iga-deploy para sa Manggahan Festival sa probinsya sang Guimaras. Sa interview kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa WVRAA, nga may mga support agencies man nga magabulig para matigayon ang peace and order situation sa nasambit nga event. More or less 420 personnel combination halin sa Bureau of Fire Protection, medical teams, Philippine Coast Guard, AFP reservists, and other force multipliers nga magbuligay para maging matawhay kag malinong ang Manggahan Festival. Dugang pa ni Lieutenant Colonel Solis, wala pa sang na-record nga major incident halin sa May 3. Ginpangabay man sa WVRAA nga padayon nga mangin malinong kag masadya sa Manggahan Festival. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.